Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Las 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong hapon na naman Bacolod. Pilipinas ko to malabutan sang signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Inyo kaksyon na Marlon Hiruboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa oras nga las 5:15 mga balita sa bahin sang lokal. Surveillance test para sa mga food deliveries gintalana sa katapusan nga bahin sang Nobyembre. Suro kay Executive Director M. Ang nga mumanato sa nga City Administrator. Ini mga food deliveries blanangin viral ang balita may kantaran sa ila siri dito sa sa area sang dito sa Luzon. Hindi mayo kuno ang pagtratar sa ila. Samtang mga estruktura pwesto kag salakyan nagasablag sa dalan sang gobyerno. Kamusta na bala? Ara pa ako na mat-amat na kataltal. Pila ka mga lugar sa Bacolod labi na sa mga kabarangayan na siplatan sang kalabanan na wala gid gihapon makakas. Ang illegal nga estruktura opisyal sa barangay labi na ang kapitan. Ano ba walang inyo sa ginahulat? Ang pizza pa sa deadline nga ginhatag sa DILG sa road clearing operation. O kung nagahulat pang sawayon kag laygayan ang mga tag-iyasang illegal structures. Sa downtown area sa Bacolod nga sentro sa nga isyu, sino ba lang dapat na nga kakason kag nga adamo gihapon sang nagaalat tuko nga nagatapik kag hindi makalakakas sa pwesto. Bisan pa nga inang lugar nga ginapwestohan nila makaksyon ang sadto na tinluan na sa illegal nga struktura. Mga tao nga may papel kag ginatagan sa obligasyon sa pag-implementar sa nga clearing operations. Ano ba lang papel din sang tagsa-tagsa? Subong daw wala pa sang klaro, no? Bangod may ara na gidman sang ginkakas. O kung ginpahalin nga pwesto nga ang negosyo. Ultimo lamang mga sitsiryas, mga gamit sang tao o kung pati gani mga prutas. Pero subong damo-damo sa gihapon sa nagapabangkot na kaaksyon. Ang salakyan niya nga nagapundo.
o kung nagaparking sa kilid sang dalan nga sakop sa nga road clearing. Pwede lang malanik kag pwede lang nga pabayaan. Ano ba lang alternatibo diri nga matanyag sa ato sa nga sunod? Sa gihapon wa isang iban nga lugar kundi ang ginatawag nga Vendors Plaza sa Barangay 12 nga sakop sa Bacolod. Si Executive Assistant Ernesto Pineda kamaning cluster head on na market nagsiling nga subong tama ka ligwagid kag bukas na bukas para sa sinuman nga apektado sang road clearing ang amo sa nga lugar kaya mag-amo sa mag-aksyon balik na naman sa dati. Kung sa mga kanta pa ni Mr. Energy Gary V, gaya ng dati. Subong maka-aksyon ti sigurado nga ang mga apektado sa clearing operation sa downtown area nagapangitang-ngita na nisang pwede nga maseluhan. Pero piho mga maka-aksyon ang kalabanan sila sa ila basi hindi nga lang kalabanan basi taran-taran kitibla nagapaminsar nga mangita na lang sa ibang nga lugar kag hindi sa Vendors Plaza. Tangod basi ang kalabanan sa ila na dudla na ay isang nga una dito mo sila nagplaster mo sa ilas rin nga baligya. Pero natamo maka-aksyon, hoy ang pako wala benta ay wala man sang tawo nga nagabagal. Kung mayaragid man isa duwa, mas mayo na lamang na kung na makatatlo mo. Ilang katuig kag sobra na ganit dinikada. Ang naggalabay nga wala siya pang maplastar sang nga maayo, ining Vendors Plaza. Kinbalayan na kanya na ginistaran di lamang sang tawo, kundi pati laga subay langaw kag dapaw nagistar man da. Dibla ginatawag na maka-aksyon nga proyekto nga White Elephant. Ining project nga tumukod laban ng struktura nga may masauna ulihim mapuslan. Damo-damo na dire sa Negros Occidental. May mga White Elephant nga mga proyekto maka-aksyon. Ang gwa sira gasto lang o siklang sa pundo sa kwarta sa gobyerno. Damo sa mga naggaswestyon nga ilisan na lamang sa iban nga sahi sang plastaran. Ang amo sa nga lugar dulaon na lang ang disenyo nga Vendors Plaza. Agod magkasiling man na makulod nun sa ulihibla. Nga napuslan gid man sang tawo ini nga proyekto. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang nga proyekto para mapayong supply kag kalidad sa nga tubig sentro sang ginpermahan nga kasugtanan sang United States Agency for International Development. USAID kang ginatuwag kag tatlo ka mga probinsya diri sa Pilipinas. Lakip diri ang Negros Occidental, upod diri ang Palawan kag Sarangani. Permahanay sa ginatuwag nga Memorandum of Understanding. Dumduman ko naman ang opisyal diri sa una sang Negros Occidental ho, kundi ang Memorandum of Understanding sa lipot nga tawag MOU. Dumduman ko naman ang isa ka opisyal sang ato sa gobyerno. Nakatambong ako sa isa ka aktibidad bla. Nag-speech siya. Nagpabulong-pulong siya. Ang pamasayata na sang MOU muo. Sila nga Memorandum of Understanding o kon muo. Dumduman kon man ba? MOU. Amo nang ginpormahan sa ato sa nga probinsya sa Negros Occidental with Sarangani kag Palawan kag USAID. Ang permahanay galing maka-aksyon bagon man sang pandemya. Inpatigayon pagi sa ginatuwag nga online kay na rin sang adlaw kay na sa aga ini maka-aksyon online. Ang Negros Occidental tinag-represent diri sa Governor Bong Lacson kag Provincial Administrator Atty. Diaz. Kung nga tatlo lamang ka probinsya, bangod ini nga mga lugar maka-aksyon nagasoprer ini sang problema sa kulang supply sa tubig. Sa mga panahon dako nga daan ang water demand, ang problema sa watersheds kag access sa water supply plus ang ginatawag nga sanitation services. 5 ka tuig nga implementasyon
sa nga 869 million pesos nga proyekto ginatawag nga Safe Water Project. Ang USAID amo maghatag sa nga technical assistance para mabuligan ang komunidad sa siring 3 ka mga kaprobinsiyahanan kag maangkon ang reliable nga access sa matinlo nga tubig. Tiga pamatuod lamang ini mga kaaksyon nga gihapon ginakilala sa US ang Pilipinas bilang madugay na nga kaalyado. Una sa balita, una sa aksyon. Dire sa Bacolod ambot kung anong madangatan sang mga pumuluyo kung supply sang tubig ang istoryahan. Kaman subong tuman ka singki sang isyo sa ginasiling plano nga pag-privatize sang basiwa. May petisyon gani iging pasaka maka-aksyon pero wala maka first base. May lalisay, may hinaboyanay isyo. Importante diri maka-aksyon kag dapat lamang mapasiguro kami nano mandara ka lamhitan na isyo ang supply sang tubig. Importante nga hindi mapektuhan ang ultimo nga makaluluoy nga mga pamuluyo. Dapat mangin bintaha sa publiko kag hindi magbintaha sa bulsa sang pila ka mga yara sa gobyerno kag pribado nga tawo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita pungsod nun, bakuna arena. Bakuna para si COVID-19 patyon. Kag hindi na mag-arangka. Si Presidente Duterte nag-aprobar. Approve in principle. May tinaga nga in principle. Magsilingon magsiling in principle as a general idea or plan. Way pa sang kompleto nga detalye, medyo hindi pa klaro, o kung hindi pa 100% nga piho-piho. Approve in principle. Ginaprobahan in principle ang ginatawag nga emergency nga paggamit sa bakuna kontra COVID-19. Tikon ba na yun maka-aksyon basta ang usaran ang gamitan. Dapat gid kag kinahanglanon nga gamiton emerhensya lamang nga sitwasyon. Si spokesperson Harry Roque Jr. nagsiling nga mayara sa Executive Order EO nga ipagwa ang Pangulo nga maning balasihan agod sugtan ang Food and Drug Administration nga maghatag sang go signal sa emergency nga paggamit. Mahatag otoridad ang tawag sa maka-aksyon EUA, Emergency Use Authorization para sa sining nga bakuna. Ang hambal ni Roque maka-aksyon ang EUA. Nagapanabo inisang processing time sa approval sa bakuna. Ang ining pag-issue sang EO sa EUA. Pareho nga gin-propose ni Health Secretary Francisco Duque. Oy, nagbation liwat ngalan Duque ba? Kag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Kapon ini Miyerkules maka-aksyon ang maning suggest nila. Ang American pharmaceutical giant nga Pfizer kag ang German partner sa ning BioNTech nagpalayag maka-aksyon nga ila sa ning potential vaccine. Ang 95% nga epektibo sandig ni sa resulta sang final stage testing. Ayun may pinal na sila nga testing ho. Kaling pamangkot dali nga 95% lang man. No? May kulang, sila ngon may kulang pa 5%. Di na tong nagpakilala tong nga mayara sa sang ega presentar nga hambal ya 100% ya mo ning bulong sang COVID-19 ho. Galing kay ano to gin-mention niya man? Langkawas? Ano langkawas to, no? Kung bayara sang kasumpong ining duwa ning Pfizer ka ang German partner niya. Bayara sang nagpresent man maka-aksyon, iban man nga grupo, ining ginatawag nga Moderna. Nagligad nga Lunes, nagapresent sila, kag nagpabugal maka-aksyon nga ang ila sini bakuna nga ginpresentar kontra COVID-19, 94.5% daw bidding, no? Sa gobyerno, no? Ining Pfizer kag German partner nila 95%. Kung di mo naging kagat, no? Tiga may malagang porsyento ho.
Kining moderna makakson nagasiling nga amon yun 94.5% mani. Nga epektibo kung sino man nga tawo ang matubsukan mabakunahan sini hindi matabikan sang virus. 94.5% nga epektibo. Grabe naman nagbintahan ay mo. Una sa balita, una sa aksyon. 527 Action Radio Philippine Standard Time. Kamayara ka mo na ipresentar nga bakuna nga 101% mas mayo. O kaya ang Pfizer to 95% lang li. Ang isa 94.5%. Laton tani mag-action kung saan ogid mga pisahan ay gamit ang bakuna diri sa Pilipinas kontra sa COVID-19. Alas 5:28, Action Radio Philippine Standard Time. Sa Siringabahin ato na hibaloon ang observation report sa ato Siringa Patrol. Kasisid mo na mag-action, lasing ko 28 na matamat ng gadulom ang ato Siringa kahapon nanon sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, bayong hapon, please kabin. Amo sini oras action margin pasiga na ang suga sa Landumon Tower kay Uy! nagadulom-dulom na ginmana sa palibot ng syudad sang Bacolod pati maan nga naga-function kag tinamo na alagat nga diri kay nagalantaw sa kunano katahom abi ang laragway nga makita nila kung diri sila naglabay sa ginsangan sang Dalan Gonzaga Gatuslao mga ka-aksyon. Sili nga po magkabig diri nga light tama ang traffic situation kiligwas ang aton nga madalanon sa palibot sang syudad Siliman nga hapon mga ka-aksyon ilabi na sa pila ka mga iskinita kun abi mga lugar malapit sa pila ka mga mall. Karon nga hapon Webes kita pero makitaan sa gyapon naton ang pagsinumbali sa mga salakyan sa mga mayor naman nga mga dalanon sang syudad. Ilabi na mga ka-aksyon ang ruta pagwa sa Metro Bacolod diri sa area sa Dalan Lacson particularmente na sa bahin mga ka-aksyon sa Rizal Lacson padulong Burgos Lacson sili nga hapon makawig diri nga moderate heavy ang traffic situation. Bulubog at dalagan sa trapiko may eksperyensya gikan diri sa sur padulong norte nga bahin sang syudad. Apang ang mga salakyan naman nga gikan diri sa bahin sang Dalan Galo palapos diri sa may Galo Lacson padulong Burgos Lacson sini nga pondo ka hindi ginabo sila katayuyon o kung kalabang irapila bangod nga diri pa lang daan sa Galo gina-check na kay ongoing ang pagpatigayon sang simultaneous kag on the spot inspection at checkpoint operations sa aton nga magkapulisan sa tanan nga mga sa isang salakyan nga ila abdo ko nagalabay sa mga area kung sariin sila nagkapatigayon sa operation siningapon. Dahil sa reason why man mga ka-aksyon kun nga nadarang padulong sa Burgos Lacson siningapon hindi tanto mo sila kadamo ang mga salakyan especially from east going to north direction mga ka-aksyon. Kaya radala sila iba nagapinunsok pa sa ginapatgay nga checkpoint siniman nga hapon. Apan sa ginakamtangan diri like sang patrol sa bahin sa Burgos extension sa nakatunda no kun west portion sang syudad particularmente nagikan diri reclamation area bigyan naton ang experiencehan ang mabulubog at kadalagan sa trapiko sa ringapon moderate heavy ang traffic situation diri dugangan paket diri ginsang andla sang dalan malapit sa may SM City Bacolod wala sang traffic enforcer nga naka-standby di ang nagahatag ng gilamang pasensya kaga mismo ang nagahatag direktiba sa tagsa kamagkagalingon ang mga driver sa masalakyan nga nagalabay sa mga mismo nga lugar mga ka-aksyon. Kung naton makitaan diri going sa Burgos Gatuslao siningapon malabalaban ang pila sa mga salakyan labi na mga pribado nga salakyan nga nagabiyahe siniman nga hapon mga ka-aksyon. Kung katon man naton ang bahin diri sang Dalan Araneta sa pinakauring monitoring sa aton nga mga otoridad moderate to heavy ang traffic situation mga ka-aksyon diri sa bahin sang Lizares Araneta approaching sa may Magsaysay Araneta ilabi na sa tubang sang Planta Hotel mga ka-aksyon labi na sa mga balaklanla sang Lechon na mismo sa bahin sang Dalan Araneta siningapon maglubugat na traffic situation ang ma-experiensyahan ilabi na madamo sa nagapinahuli nagapamakalabi gikandra sa isa ka mall mga ka-aksyon. So according to Police Captain Nobilito Mariano, ilagi natutukan karon ang Circumferential Road. Ilabi na ilagi na check ginantanan yung mga truck nga kargado sang tubo kung kamusta ang kondisyon sila. Kaya pinakaling monitoring sa Negros Occidental Highway Patrol Group, madamo man sa mga truck nga kargado sang tubo ang involvado sa mga aksidente sa dalanon. Karakip man diri sila bantayan mo ning pag-implementar sa disiplina ng driver na kung sariin ila mas ginapugtan ang pagbantay sa mga motorista kung mga driver nga nagapasaka
ako nagpamanaog sa masalakyan matapit sa intersection point nga kung sariin ini ginakabig Manila mga kaaksyon nga paglapas sa mga layi sa Dalanon. Si Police Captain Rodrigo Mariano. Regarding na rin sa ating namin sa off-road driver. Hindi lang dito Bacolod City din kasi sa buong Negros Occidental, sir. Joint operations po tayo, kasama po yung mga LGU. Sa ano po, sa Kapangkalan, sa Himamaylan, Escalante, and sa Carlos, meron po tayo mga joint operations din. Opo. So, okay naman, sir, para tayo sa mga nakiklear na mga kasada, lalong-lalo na, sir, yung mga nakaparadang sasakyan, yung mga truck, pati po yung mga sasakyan na tinitigitan po natin, and yung iba po niya, lagyan lang natin ng notice of alarm pag walang mga driver. Okay. So yung ginagawa po sir, dinadakip po o dinalagyan po ng ticket sir, no? Itong mga sasakyan na meron po mga violations po. Especially yung pong mga nakaparada po sa kalsada sa highway. Yan po yung isa sa mga tinututukan natin dahil nagiging costly po ng accident. And yung dapat na magamit ng mga sasakyan, pinaparadahan na dapat hindi po. So, yan sir yung mga tinitigitan natin. Itong makikita yung kanilang mga karga po ay of course naiwan lang po sa daan. Ano po yung pinaka-abiso po natin sa kanila sir? Yes sir, yung po mga truck drivers ng mga truck na tubo, continue sir yung ginagawa natin apprehension sa mga violators, especially doon sa mga tinutukan kasi natin sa mga canvas cover ng mga truck nito po dahil yung mga naupulong na tubo. Dahil sir yung mga na-involved na accident ng mga truck na tubo, yan sir yung tinutukan ulit natin ngayon sir. Regarding doon sa roadworthiness ng mga truck. Actually, mga batihan si Police Captain Brito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Sa siling nga mga talion na kakso makita natin na matamat yung mga nagadulom ang tok nga paribot. Ang mga salakyan nga tumasugatan sa dalan na nagapasiga na gidman sila mga suga mga kakson kay para halong kay makita nga sila nagalambihan kung naglabay sa dalanon mga kakson. So pamo na pinakasitwasyon sa paribot sa syudad lakip na ang dalagan sa trapiko siniman nga po ng mga kakson. Pero sa totalan nga mga kakson basta mo siling panya po namin gidman higop sang mainit nga kape. Pero kung kape aton pagabalanin sa lang atong ginendoroso sa inyo mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya Dr. Alfred's Green Coffee, isa ka produkto nga nagagit sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic na kalmidyo sa aton kolon, nagabuligman pa aptik sa aton memorya. Kung naginom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw para lang, nakafrape ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radyo. Cellphone Plus. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa monitor sa ato sa live stream. Si B. John Peregrino Asalamo. Hamalia Assalamu alaikum. Mayong hapon watching from KSA. Zen Cabales, good afternoon. Aksamarlon watching sa San Dionisio, Granada. Rama si Alex Montes sa mayong hapon. Upod liwat si mo kahanginan. Mapaang nga hapon. Hamal ni Alex. Nilo Pulapoy. Why ko no pulos? Ambal ni Nilo. Alex Montesa. Jose Manolito. Good afternoon. Monitor lang kami di La Casillana ga ulan di Subong. Bats Jubats ang gwapo pwestuhan sa mga vendors sa atubang balay ni Mayor. Sino nang ginapakuan ni Nilo ni man? Ang balya ko no, wala ka mo pulos. Alex Montesa, mayoni nga road clearing operation 2.0. Sir Marlon kakas naman ni ang hayob-hayob ka illegal settler nga pangayaw naggatukod sa gamay nga tiyangge tapos ganimuan pradahan sang tricycad kag tricycle.
ang dalan sa tabok pa mismo sang backup 6 sa Marlon. Hambal ni Alex. Rafael Casires, aksyon na Marlon, good PM, watching sa program Lihog Lang Grit. Hinablos ko nga si Teddy Casires, siya birthday karon. Nga adlaw, salamat aksyon Mar, happy birthday da kay Teddy Casires. Inday Blaza, mayong hapon na sa Marlon. Jocelyn Liboon Dispoho, Melvin Peñafier, salamat, Heaven. Naman si Riza Lee, hi, good evening. Joel Lagura, si Joel Lagura, good afternoon, watching sa Lansyon, Korea, God bless, bakalod nun. Lilibeth Binitin Ubaldo, good afternoon, Aksa Marlon, salamat. Si Kapuding Bea Jonathan, good PM, Aksa Marlon. Si La MBA, Sibay Aviok, okay, salamat, approve ko ba. Chris Vilma Atrias, good afternoon, Aksa Marlon, greet ko lang Azero Trias, Sumido, Montoya, Arsenio, si Guerra, Olvido family, God bless. Araman si Chris Vilma. Chris Vilma Trias. Okay. Alex Montesa. Randy Artiaga Santisas, watching. Si Cory Vidaha, mayong hapon, watching from Kuwait. Evelyn Ipomaseno, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Zet Alunan, good afternoon. Jomari Pormentira, sa mga monitor lang Jenny Perez sa Bidalbagan. Salamat kids. Ato sa ding watch party. Si Action Purse, naman si Sir Ariel Rolipa, Ray Edward Histopa. No? Sige, salamat Action na Purse. Karon sa ato sa ding before ta mag-extra. No? May padala ding pa-action si Action Percival. Salamat. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sa anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang aksyon. Ibalaon taray ang detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall surveillance test para sa mga food deliveries. Gintala na sa katapusan nga bahin sang Nobyembre. Aksyon Radio City Hall Report. Report with Action Art. Tayo po Action Art. May hapon please Kevin. May schedule na Action Marlon ang surveillance test para sa mga food deliveries diri sa Bacolod. Kag ini ang katagayonon sa katapusan nga weekend daw sa nga bulan sa Nobyembre 29-30 kag ining inisyatibo suno iya kay City Administrator kag Executive Director sa Emergency Operations Center ang gabahin sa gihapon sa mga kinahimo na pamaagi sa city bilang pag-away sa COVID-19 kay sining nga semana
Mayara duha ka mga kumpanya, isa diri BPO, kag isa nga mayara tuman kadamo nga empleyado, mga 1,800 nga ginapaidalo min pak nag-umpisa nagkaroon nga daw ang surveillance test ni sa ila. Now, ginatagan nila sa gap kay ang rason diri ni City Administrator Emang, hindi man ma-overwhelm ang mga nagatrabaho, mga medical workers o mga doktor nga nagapatigayon sa swab test. At the same time, mga facilities nga pamtangan sa ila. Kay ang iyan isang private company nga duha ka bilog, bali ang city di doktor lang ang gin-provide ang facilities in kaso may magpositibo, the rest na in-shoulder ang gasto sining private entity o kon private firm. Now, sa palabuton iyang food delivery surveillance test, iyan isang city, tanan, sa Tagunak, Surmaro, kung Buligan, to make sure na mga nag-deliver sa food deliveries, masiguro sa publiko nga hilway sa COVID-19. Kaya mo ng reason sa siya, kasi hulaton na sa tapusan ng Nobyembre, o sila bulan sa Nobyembre, ang last weekend, among set para sa among hana. Yari nga parayag ni City Administrator Emma. May schedule kita on 28, 29, 30, the last weekend sa November. Okay. Kahit sa bunga weekend, may mga private companies ang nag-surveillance testing. Sige-sige, ang kadamo, ang isa katako ng company, 1,800 nila ka empleyado. So, ang gina-space nato na wala ta ginatingob kita yung kay guwai na daw mass testing na makita ba makibot kita bla sa taman kadamo naman action art kag gina-spacing nato ng pag-surveillance testing for logistical sa nga parayag ni City Administrator at Executive Director sa Emirates sa Sunat sa Bacolod. Ang ka-aksyon niyo sa nagtayhukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Art. Ang cellphone nyo, araan na da, skilid nyo. Malaan nyo na. Pero antes na mag-action, aton masabigin na rekomendar kung high blood ka mo, kag kung na diabetes ka mo mag-action, diabetes ka mo, may ginabat yung gabalatian. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulan. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Las 5:50 ginatawagan na naton mag-aksyon ang ato sa nga nagabutan nga taga-daog sa subonggid nga adlaw. Sino naman ayhan ang makabaton sang 500 pesos nga cash gikan sa Easy Action Radio Bacolod province-wide na ang hindi sa makontak. O sige, magabot taliwat ari ang isa. Okay. Ara ha, live na nga ginagabot nakita sa FB page ha. Why na to ang nagsiling sige, kapamati na siguro Pasi ko nag-intra man siguro sa ato sa nga promo. Ngayon sa nga mga cellphone da, ara na skilled nyo. Ikaduwa, kaya ang una nga nagabutan ta, hindi ara na, garing saway. Sige. Tiguan ta, kay amo nga oras makagson. Basta mo nga oras, baw. Katahom nga lugar ni ho. Katahom nga lugar. Magbugnaw nga lugar. Mabugnaw nga lugar. Kami nag-misis, di ba Lakson JM, Mario? Sino na ginakuha niya? Ambalya, wala kang po. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Mayong hapon. Oo, sa Action Radio Bacolod ni Mama. Sino palihog? Janet Hian eh. Janet Hian. Okay. Action Radio Bacolod niya, may ideya ka na kung nga nagtawag Action Radio Bacolod si mo? Yes, eh. Salamat. Pilang edad ni Ma'am Janet? 28. Taga din? Doon sa Birikto.
Barangay? Bunga. Barangay Bunga! Janet Hian, 28 years old, Don Salvador Benedicto, Barangay Bunga. Nagdaw ikaw sang 500 pesos automatic sa SAP, no? SAP sang ARB. Ma'am Janet, hulaton mo lang dira ang reference o control number ay ipadala sang remittance center ha, kag ang text sang amo sa nga admin staff sang Action Radio Bacolod. Ang imo sa nga number nga nagamit subong hulaton mo na kami mapadala dira nga message para nga mahibuluan ang sender, no? Okay. So pamatigid permi sa Action Radio ha, hindi mapaliso ha. Perme gid sa gapamate. Gapamatigid permi. Kabalo kita baluarte da sa Action Radio ang Don Salvador Benedicto hindi mapaliso gid ha. Salamat gid. Ma'am, salamat kaga, congratulations. Congratulations. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Ako si Adrian Dayon, Business Development Officer sa isa ka pribado nga kumpanya. Proud. Okay, balikan ta mag-aksyon. Ang ato sa live stream. Dari kita sa pag-acknowledge ang second batch, ang ato sa mga nagamonitor ho. Randy Artiaga. Okay, sa Cory Bidaha, mayong hapon, watching from Kuwait. Salamat. Zet Alunan, good afternoon. Jo Marie Pormentira, good PM Action Mar, monitor lang. Jenny Perez, Sabinel Bagan. Si Ramona Azero, good afternoon, Action Mar, watching from Barangay 35. Dennis Richard Tibor, Roma. Mayong hapon na monitor lang kami, Roma family sa San Enrique, garit man si Ray Jan Tan Villalon. Sa tarang-tarang member sang Action Radio Energy Fans Club ko, salamat kid. Si Melanie o si Martin Aliling, good evening. Melanie Garcia, good eve, Action Radio Bacolod. Tikboy Villanueva, good evening, Action Mar. Salamat kayo sa watch party naman kita. No? Si Toto Aaron Alera. No? Toto Aaron Alera, dara sa may Barangay Tangoba. No? Si Paratagrig Alera, to pato sa kwada. Dugay lang kami uwi kita. Iba sa ihadaw ko na, no? Dara sa may Barangay Tangob sa Alera Family Naga Monitor Gid. Alas 5:55. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat isa pagserbisyo tatas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Action Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong ang kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach. Sa is-uno mag-aksyon, alang-alang na ato sa nga patrol kay Medyo Lapautra. Iban nga balita, way takaroon nabutan tutok sa action firing line. With action, Brian Morden, las 7, tubtubala sa 9 sang gabi. Sa pinakabag-o kag pinaka-epektibo naman nga herbal supplement, cleansing, nourishing kag balancing, nagabulig ini pabakod kag nagapa
Una sa balita, una sa aksyon. Action reports after edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Henevaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!